Ang kuntani panibag-o nga tuig agod mapuno sang paglaom nang hinisa ka trahedya kasunod sang pagbungguanay sang isa ka motorsiklo kag pick-up sa barangay Dawis, Lucena. Isa ang patay, tatlo ang pilason. Nagresulta sa kamatayon sang isa ka lalaki. Napilasa naman ang tatlo ka iban pa kasunod sang pagbungguanay sang motorsiklo kag Toyota Hilux pickup sa barangay Dawis, Lucena, Iloilo pasado alas 11 sang gabi Enero 5 tuig 2026. Ang napatay amo ang driver sang motor nga si alias Vincent, 34 anyos nga residente sang barangay Kapulan, Mina, Iloilo. Samtang ang mga napilasa naman amo Sanday alias Chris, 39 anyos nga driver sang pickup. Amo man ang masakay sini nga Sanday alias Teresita, 78 anyos, kag alias J, 39 anyos nga Lunsay residente naman sang Quezon Province. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Cosme Flor Marco Jr., ang hepe sang New Lucena Municipal Police Station, ginpahayag sini nga halin sa Dumanga sa port ang pick-up kag magapadulong kuntani sa Katiklan. Ang driver naman sang motor ang halin sa Pototan nga dalan kag magapatulong kuntani sa Banwa sang San Miguel sa iya nga kahagugma. Pag-abot sa mga ini sa crossing sa Dawis, nagbungguanay ang duha ka mga salakyan. Inibangod nagdiretso ang pick-up sa diin. Wala ini nakahibalo nga crossing ang mga porsyon sang dalan. Nagtabog pa ang driver sang motor. Ngayara sa iya linya kasunod sang impact ginabanta 10 metros ang kalayuon. Samtang liwat naman nga nakabunggo sa poste, tricycle kag tiyangge ang amo nga pick-up. Gindala pa sa ospital ang nasambit nga biktima apang gindeklarar nga dead on arrival kon DOA. Sa karon yara na sa maayo nga kahimtangan ang mga sakay naman sang pick-up. Si Police Lieutenant Cosme Flor Marco Jr. Bali mga ang initial natin nga information nga makadto sila tani sa Katiklan. So wala pag naton mabalaan ko ano ilang purpose basi mabakasyon kaya ang may damo sila abi nga mga dalaman sila sa lakyan ma'am. Is ma'am kay after which pag disgrasya sa ano ma'am sa pick up may mga poste kita sa kilid dalan iya sang kapong post ang dito telecom nila ma'am ginsalakay pag gid sa aton nga pick up. Natala na naman nga mag-estoryahanay ang kampo sang pamilya sang biktima kag sang driver sang pick-up. Report nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ako naman si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.